Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko di sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglingog ang kabuhi ko. Pero mentras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglingog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasas ang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha at Beta. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.
karon sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ang asawa niya kagang utod sini ang permi nga mabilin dito sa balay nila nga ginaistaran ninyo. Kag hindi ba balaan kung kada sano siya nagapauli dito? Pero sigurado nga nagapaulig ito siya. Oo. Galing kaya mula na. Hindi mabalaan kung saan lugan eh. Basta kayo nagapauli gid siya sa ila balay. Ate Mayo. Mayo kung subong si Nacho Mable. Pati naging ko yung si Muchoy. Believe ko sa mga informasyon mo. Ang animalya. Hindi na ako nayayawan sa pagpangitan sa iya kung mata mo. Kundi siya kakadto. Mamonitor ta na siya. Ang animal. Dito ko na lang siya ulaton sa iya pag-radyo, Pable. Bisan ano kadugay, makulat gina ko sa iya. Basta magkitaay lang kami. Kag kung magkitaay man kami, ubusong ko sila tanan papatay. Pati padang kuring sila balay, patsyon ko na. Ninyo. Umuwi nagkaugot ko siya. Halos na rin may kabuhi sa balaya, pamatyo mo na Mable. Sana siling ko na, tuman ka na ko sa katraso ng tao ngayon sa pamilya namon. Kagbisan kabuhi niya, hindi makabaya sa kadako sa sala niya sa amon. Sige, ikaw nang bahala sa iya ninyo. Basta ang basiling ko lang. Hindi bukit siya pag-alang-alang. Matigang Jack ngayon na ninyo. Hindi mo na siya madali-dali. Dukuring ang tao ngayon na. Damo kabuhi. Kapila na nga nabutang sa delikadong sitwasyon nga hana siya nga patsyon pero buhi pagyapon na sa subong. Sige lang. Hindi ipatsimpo eh. Pero mabalaan ginanamon kung makita ay kami liwat. Kung saan nagligas, nakaluwa siya sa akon, okay lang. Pero sa badaso namon nga pagkita, Choy, sigurohon ko si mo. Hindi na siya makaluwas sa akon. Matuod balay na, Montesa? Hindi ako magbuhi sa istorya sa imo kung hindi piho, Jack. Pero nga hindi siya maabot, Montesa. Tungod may ara sa nagapayong sa iya. May nagatabon, Jack. May nagatwist sang informasyon. Ha? Paano? May koneksyon na siya sa mga dalag ko nga tao sa Iloilo. Kag-ara man sa servisyo nga amo ang nagatabon sa ngalan niya para hindi magsungaw. Ang buot mo silungon. May koneksyon man siya sa otoridad? Oo, Jack. Madugay na ako nga nagasuspetso nga involved sa illegal drugs si Nino. Nagapati ako nga siya ang source. O galing, wala lang nagagwa ang ngalan niya tungod may nagatabon. Galing. Kung wala gid man siya makaupod sa pagbira sa imo, posible nga may mga tao lang siya nga amo ang iya ginasugo. Pero ang naghanot sa ila ni Major Bisana, konfirmado nga siya gid ang leader. Kag nakaupod gid siya. Nagaamat-amat na subong sanag ang tanan sa akon, Montesa. Ginbira ako tungod sa atraso ko sa pamilya niya. Kay Madam, kag sa tiyo niya nga retirado nga colonel, naging patay ko man santo. Correct. Kaginhanot nila si Major Bisana,
Tungod sa gabal na ang unit sini sa ila illegal nga transaksyon. Husto kagig, Jack. Ina ang matuod nga motibo. Galiha. Halong ka sa iya, Jack. Baskog ang grupo niya. Mga upod niya ina nga halin pa sa Mindanao. Mga upod niya sang una sa pangpangkidnap kag pagpang-hold up. Oh, Jack. Ano ina ang kaso ni ninyo kung napreso siya sa Muntinlupa? Malawig siya nga napreso tungod sa sina nga mga kaso. Pero, sang makagwa siya, liwat naman niya nga ginporma ang iya grupo. Ginhugpong. Kag tungod wala na diri ang iya tiya, siya nagidya ang nagbulos. Kag subok, siya na ang nagadisposisyon sang tanan nga propiedad sang tiya niya. Kag para matabunan ang matudtuod niya nga transaksyon, nagnegosyo siya sang legal. Buy and sell sang mga malahalon nga mga salakyan. Pati na ang rent a car. Awa man ina ang negosyo sang iya amay dito sa Mindanao, Jack. Base kuan ila man ina nga duha negosyo. Pero ang matuod, front lang nila ina. Para hindi sila masustansahan nga nag-intra sa illegal nga negosyo. May ideya ka kung sino nga mga politiko ang koneksyon ni Montesa? May ara. Pero hindi pa ako sigurado. Gani hindi ko bakit masugid sa imo. Pero ang opisyal sang pulis nga nagapayong sa iya, may ideya na ako. Isa siya ka major, kag na-assign man sa Anti-Illegal Drugs Unit. Isa ka major? Oo, Jack. Pero wala pa mabalaan kung sino ang major nga ina. Kag kung saan ang ila operation. Kung bala, diri sa Bacolod, o kung dito sa Iloilo, o kung sa Capiz. Usisaon ko ilang Montesa. Itimbre ko ina kay Major Bisana para mapatrabaho man iyang iyang mga asset. Oo, Jack. Halong ka lang, Jack, ha? Sana siling ko na. Bugat ang grupo ni ninyo. Base kung matsambahan kanila. Salamat, Montesa. Pero nagapati ako, hindi ka man niya madali-dali. Tungod may katahap man siya. Tungod nakahibalo ako na may ideya na sila nga ari ka sa akong grupo. Kag oras ka tandugon kanila, dako gid gagamo. Tungod, nakahibalo sila nga hindi ko ikaw pagbuyan, Jack. Kay balo sila nga grupo ko mismo ang mabunggo nila. Oras kahilabtan kanila. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
radyo. Pagkulon nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Ay, di maayo man ko magsubong sina Diana. Ay, isan o ko no. Oo, wala pa man kuno sang schedule na pero manawag lang siya sa aton kung sigurado na para makakato kita dito sa ila. Ay, ate, sige. Makanto kita dito. Bao, salamat kay makapangabuhi na gid sang normal si Jack. Kaway pa nga magmalipayon man siya sa iya pagpangabuhi upod sa asawa niya. Ay, hamo kanina Grabe naman nga mga pagtilaw sa kabuhi ang naakyan ni Jack. Grabe naman nga kasakit ang naangko niya. Maayo man kay wala man siya ginpabayaan sa Ginoo, no? Ginhatagan pagid siya sang kahigayunan nga makapangabuhi liwat sang normal. Tungod maayo nga tawo si Jack Diana. Gani wala siya ginapabayaan sa Ginoo. Amo matuod na Wow, di, kon madayon. Ay, kita lang man siguro nga duwa makakanto dito sa lugar ni Jack. Kaya si tatay mo, hindi naman niya makasarang magbiyahe sa malayo. Tungod ka damo naman sa ginabatyag ya. Kita lang na okay naman na. Ang importante, nga may pamilya man si Jack nga matampong sa kasal niya. Hello? Sino ni? Kilala ni Migo Canor. Ikaw ba lagi tugyan na niya? Oo. Din ka subong, Jack. Ari ako sa Iloilo. Tapos ang trabaho ko. Lisensya lang ako diri sa mga upod ko nga mapaulian ay ako dira. Di maayo. Di para maprekurar mo di ang mga pila ka mga kinahanglanon mo kung magpakasal ka na. Kinahanglan gid man nga ikaw mismo magprekurar sini. Ano pa ginang prekurahon ko dira?
Nakasugilano na kami ni Kapitan. Ang barangay Kapitan bala sa lugar nga ginaistaran mo ah. Ote, Miguhay man kami. amo bala? Oo. Kag miguhay man sila ni Kanor. Matag man siya kuno sang certification nga nagapamatuod nga dugay ka na nga naga-star sa barangay para mahatagan ka sang certification sang kumilik. Maparehistro ka diri Jack. Para magamit naton nga ticket nga para makasal ka mo ni Mayor. Mayor galing makasal sa among Choy? O Jack. Pudlay sa judge. Sa huwis bala. Kay wala ko tuya pangilala. Kag isa pa natahap ko itong magpalapit sa kurte. Balo ka naman. Damo ko to kaso sang una eh. Galing ka, Choy. Oo, pudlay na. Kay Mayor na lang taa. Hapos pa. Amo na lang na ang prekurahon mo. Siguro mga isa kadlaw mo na nga pag-prekura tapos na na. Ate, sige, Choy, Basi nasun nga adlaw, araw ko na kula. Ate, sige, Jack. Salamat gid sa pagbulig mo, Choy, Tao na. Wala problema. Kamay nga bagay, Abi ko anay kung nagpauli ka sa inyo lugar. Dito sa Oriental, Jack. Madiretso na ko dali ako pauli, sir. Kay, ato na ako sa Bacolod, pero nagbalik ako diri tungod may importante akong ilisensya sa imo. May importante nga istorya sa imo. Kaginanglan nga makibalo ka sir. Parte na sa ano, Jack? Natandaan mo ang ginsugid ko anay sa imo, sir? Ang parte sa nagbira sa akon kag sa mga upod ko, kag ang naghampak sa imo nga napatay ang mga upod mo. Oo. Natandaan ko, Jack. Kumusta na to? Ano nang balita? Kumpirmado ang tao nga ginsing ko. Para kabudlay i-prove eh. Oo, kabudlay i-prove kung siya gid. O kung may kahilabtan siya. Legitimate ang iya negosyo. Kaghalos kilala siya sa opisyal sa syudad. Damo ang naga-justify nga daw kalayo matabo nga himo niya to sa akon, sa unit ko. Tungod wala sa makita nga rason o kon motibo para kontrahon niya kami. Daw wala sa rason, Jack. Sir, Kagsabahin mo naman, wala man mahibalaan kung ano ang rason niya nga birahon ka niya. Kay wala ka man sang nasugid sa akon. Nga posible mangin motibo niya. wala ko matuod masugid sa imo, sir. Madalong magrason. Kag malawing istorya. Pero isugi ko sa imo. Tungod dako ang sali ko sa imo. Oh, Jack. Sugiri ako. Salig lang sa akon. Sugiri ako para mag-angot-angot ta. Pamati. Kag ikaw nang bahala magbinag-binag. Ano? Hinablo siya ni Madam? Ni Priscilla? Ang big time diri sang una nga negosyante? Nga napatay na? Front niya lang ang iyang negosyo, sir. May darong nga transaksyon si Madam kung nga nag-big time siya. Dako ang atrasuhay namon ni Madam. Kag sa madula siya, kagin bantog nga patay na. Ako ang ipasibangdan nga nagpatay sa iya. Kag ilang rason nga luyag ako patyo ni ninyo nga hinablos niya. Chuck! Palihog lang, Major. Ipausisa ang agi ni ninyo sa Mindanao. Ipatubol check kung bala siyang leader sang una sang bantog nga grupo sa Mindanao nga nagapang hold up kag nagapang kidnap ang grupo ni ninyo demonyo. Ninyo, demonyo?
Daw nabatian ko na ina sa una pa. O galing daw nawasag naman ang ilang grupo sina, naglinapta. Daw naguba na bala. Ho. Pero may impormasyon nga nagagwa. Ngaliwat naman nga nabuo ang grupo. Baliw ko pa check, sir, kung bala. Si Nino Gomez kag si Nino Demonyo. Isa lang. Ho, Jack. Tawagan ko si sir. Mahapos lang ini ma-check. Tawagan ko siya sa bunggib. Sige, sir. Kaya kung mapiyot ang siya, gid, planuhan ta sa mayo, sir. Kung paano ta siya ikon. Sunod sa impormasyon. Hindi sila basta-basta nga grupo. Madamo sila sa mga dalitan nga mga manog nga ginahuptan. Delikado sila nga mga tao, sir. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Kiling na oras ginadulong sa inyo